Ako si Marjorie Abawag, ang tribe manager sa Tribu Angola. Nag-start in 1973 sa Tribu Ambala pa. Magandol sa okay man sila, gina-prepare ko man ang tanan sa tagsa kag bigabi. Na-ready ko man na sila, may mas na problema sa akon. Bali ang mga warriors ko, ang ibang taga-barangay Bulilaw, ang ibang mga outsider, taga-Kalubian, and then mga taga-Tansa Patio. Ang tukod ko ang Tribu Angola na, before ko na imuon na, ginkanto ko na sa amon nga barangay, kung willing sila mag-support man sa akon. Andi na nga mga barangay, willing man, amo naging tinguaan ko gidya, nga ipatindog ini nga tribo na mo sa barangay. Enjoy kita mga kabataan, pagpaibalo ko sa ila, ibalik ang barangay, pagpaibalo man nila, okay man sila, enjoy na enjoy gidi. Preparado na sila, tanan na sila, kaysa tagsa gabi-gabi, gina-rehearsal ko na sila. And then, nambal ko sila ready na, kamo okay mas na ready naman. Ako si Ruel Labto, ang choreographer sa Tribu Angola. 6 times na ako din nakatudlo sa Tribu Angola since I don't know, sa college pa ako, 1998 the time, ako nag-start. Well, actually, syempre natural, gin-point out ako nilang magiging choreographer, so willing man ako, so tudlo ko sa ila. Nag-start kami practice November 9. So pag-start namon, only 1 person, 2 person, 3 person, up to 10 person, hasta nga lately, paglapit na lang pamukaw, na buo man namon na bilog sa tungkol sa panghagad sa kabataan. So they are comprises of all students, 60% students kila direct join sa Tribu Angola. We have 30 drummers and 50 warriors. Nagpasalamat kami gani Mayor gani paglipas sa mga 11 years, amo pala nagbalik sa Bon. Palipay gid namon nga nagbalik ang barangay. Tas enjoy gid sa bunga tuig ya. Well, devotion na naton sa kay Senyor Santo Niño mo. Nga at least makabulig kita in part sa talent naton sa kabataan especially. Well, pasalamat kami for almost 11 years nga wala ang barangay level. So I'm glad, nakalipay man ako kay at least do wala man ko nakalimutan sa Tribu Angola, especially sa atong tribe manager. Yung contact ako yun nila magtudo. So hindi ako so why not, devotion naton kay Senyor Santo Niño. So probably kung if God's will nga ang barangay level ara magyapon, so ari makita gyapon mag-intra magyapon ang Tribu Angola. Panata ko kasi Santo Niño, kaya ni sang una pag-upod ko sa saban ko na kanami gali panata ko na sa Stagidya Subong. Taani next year mabalik pa ang barangay tribe para masadyagin. Viva Senyor Santo Niño.